Dako gindi nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta.
hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas
Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan ang mga pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mga init-init pa nga mga balita dali sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subungan daw Webes Petsa 23 na kita sa bulan sang Desyembre 2021, kag, wow, 2 days to go before Christmas, mga kabombo, no? Duha na lamang kadlaw na bilin, kag magabot na ang adlaw sang Pasko. Una kita mga kabombo sa atong mga headlines. Provincial government sa Negros Occidental nagpain sa 50 milyon pesos nga pundo agud ibakal sang roofing materials sa bahin sang typhoon survivors. Governor Bong Lacson nagatag nga wala sang pinilian nga LGU nga makabaton sang atop sa balay nga baklon sa Kapitolyo. Samtang karne sang baboy sa mga merkado sa syudad sang Bacolod, ginalawman nga magasaka sang 10 tugtog 20 pesos buwas. Bakla na isang palupok sa reclamation area sa Bacolod ginaluman nga mangin mabakal sa Desyembre 29 tubtob 31. Samtang barangay Tanod kag isa ka manguma patay matapos nagintiro sa banwa sang Calatrava. Magkal nga ginturn over sa Bombo Radio kagabi, yara na sa kustudiya sang Department of Environment and Natural Resources. Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang nga balita lokal, nagpain ang provincial government sa Negros Occidental sa 50 milyones ka pesos nga pundo agud ibakal sang roofing materials sukon inug-ilis sa atop sang balay sa mga pumuluyo dili sa probinsya nga nagguba kadungan sang bagyong Odette. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ang nasabit na pundo ang aprobado na sang saunang palalawigan kadungan naman sa ilang sining session sa Martesco din. Ginaprobahan man ang resolusyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagadeklara sa state of calamity sa bilog nga Negros Occidental. Ang 50 million pesos sunod sa kay Lacson ay ibakal sang roofing materials kaangay sang corrugated sheets kag flat sheets. Kag ginalauman nga makatagman ang recipient nga local government units ng iban nga materials kaangay sang tapi lansang kag inugdingding ang roofing materials sang baklon sang provincial government sa baylo nga magatag sang budget sa kada LGU. Sunod sa kay Governor Lacson, ginatinguan sang Kapitolyo nga mabakal ang mga materyales pagi naman sa emergency bidding bangod mas madasig ini. This will not only be limited to Southern Negros, but of course, obviously, ang bulk will go to Southern Negros, no? With the 50 million, we will be buying corrugated sheets, flat sheets, no? And then we're hoping that the LGU counterpart nila can provide with a lumber or nails or plyboard, no? So, 50 million para lang yun sa roofing materials. Ang kabay sa pagpayag sang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Bong Lacson. Aminado ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga hindi pa mabaton sa mga survivors ng Typhoon Odette ang roofing material sa adlaw sa Pasko. Bisan ginpadalom ini sa emergency bidding. Sa interview sa Bombo Radio kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, duwa na lang kaadlaw ang nabilin antes sa Christmas Day ganing hindi mahingagaw ang pagpanagtag sang corrugated sheets kag flat sheets. Suno kay Lacson, ginaluman nga masuguran na ang distribution sa materyales sa masunod nga semana. Ginatag naman sa gobernador nga hindi matuod nga wala ang kando ni sa listahan sa mga LGUs nga makabaton sa materyales. Sunod diri wala sa pininian sa pagatagan sa LGU kundi panagtag ini sa kutob sang naapektuhan sa bagyo kag ang dako nga bahin sini ang para sa Southern Negros. Nagalaom naman ang gobernador nga sa partially damaged lang ang balay, ma-retrieve sang tagbalay ang materyales kag magamit sa pag-repair. Duwa na lang kaadlaw before Christmas, so I don't think it will be available.
boss. Bombo Daniel, wala na mention kay why manggig kami mention na lugar. Ang na-mention mo lang natin subong is 50 million and what will we do with the 50 million? Ang kabay sa pagpagdugang ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginako naman sang gobernador sa Negros Occidental nga palareho lamang ang status ng calamity fund sa bilog nga pungsod kung saan depleted na ang pundo bangod nga magtapos na ang tuig. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, 15 million pesos na lamang ang nabilin sa calamity fund sa Negros Occidental. Gani nagpangita pa sa ibang nga sources agud nga makatipon sa 50 million pesos para sa roofing materials nga ipanagtag sa mga LGUs nga mo naman ang mag-distribute sini sa mga residente nga naguban sang balay. Sunod sa kay Governor Lacson, mangin si Presidente Rodrigo Duterte ang nag-ako nga depleted na ang pundo sa national government bangod wala sang spending limit sa panugod sang COVID pandemic kag nangutang pa gani ang pungsod apang mangita ini sang pundo para sa mga biktima sang bagyong Odette. Bangon sini hindi man makatilingala sunod sa gobernador kung may LGU nga nagaproblema sa kuhaan sang pundo bangod amo man ini ang status sa bilog nga pungsod. The same thing. That is the status all over the country. Even the president said that no na naubos na sa pandemic, naghulam pa gamit ang kwarta for the pandemic. Pero subong napangit 10 billion pesos for all the typhoon victims. So yung 50 million gani naton ginpangita panigid na ni. Ang dugang pagpayag sang gobernador sa probinsya Bong Lacson. Nagalaom sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga makahimo sa tikang Department of Trade and Industry angon sa reklamo sa mapumuloy labi na sa Southern Negros nga tuman karakong ginsaka sa presyo sang generator set matapos sa paglabay sa Bagyo Odette. Sa interview sang Bombo Radio kay Lacson nagparangat na niya ang actual pangun sa DTI Secretary nga si Ramon Lopez apamahal sa presyo sa mga materyales ining kasunod sa mga reklamo sa mapumuloy sa syudad sa Kabankalan nga nagmahal na ang mga materyales nga ginagamit sa pagkayo sa balaya. Suno kay Lacson mabuday gid man kontrolon ang presyo bangod kinanda na ini nga batasan sa mga negosyante nga ginagamit nga rason ang bag-o lang naglabay nga bagyo agud nga pasakanang presyo. Suno sa negosyante nga bag-o ang ilang nga stocks kag mahina ang supply gani nagpasaka sila sa presyo. Ginpayag naman ni Secretary Lopez nga automatic ang pagpatuman sa price freeze kung may deklarasyon sa state of calamity apang ginpatuman ini sa pagkaon kag basic commodities lamang. Suno kay Lacson may ideya na ang DTI angon sa pagsaka sa presyo gani siya ang naglaom nga may mahimo katikang ahensya angot diri. Yes, automatic kanina. When I mentioned that to Secretary Lopez, nagambal man din siya. But ang iya to concern was really more on sa pagkaon. No? There is no reason na pataka ang presyo sa pagkaon. But una ko to mention niya because at that time, grabe man ang saka sa mga generator, ang presyo ng generator. Si Governor Bong Lacson. Samtang ginalauman naman nga magasaka pagid ang presyo sang baboy sa mga merkado diri sa Bacolod buwas nga adlaw kon Christmas Eve. Sa interview sang Bombo Radio sa kay Rolly Berano nagabaligya sang karne sang baboy sa Burgos Public Market, 260 pesos ang kada kilo sang pork subong adlaw. Ini nagsaka nagikan sa 240 pesos kag 250 pesos ang tindikdan nga semana. Sunod sa kay Berano, nagsugod ang 260 pesos nga presyo sampet sa 20, kag ginalauman nga magamahal pagid ang presyo buwas nga adlaw. Disyembre 24, kung sa ring ginapaabot nga magabili na inisang 270 pesos to 280 pesos, labi na gid sa buyon sang baboy. Sunod diri may bastante bang sa supply sang baboy, bangod may farm sila nga ginakuan sang buhi. Sanday Berano, ang makapaubos ng anong kababoy kada adlaw. Mabakal naman ang liempo kag panguna nga tiil bangod ginaluto ini nga crispy pata samtang maiwat naman ang baklanay sang pangulihi nga tiil. Buwas ko tanaw na tong para buwas. 70. 70 to 80. Dadira. Oh, sa buyon guro to 80. May isa lang pa man. Sufficiente man. Oh. Sufficiente pa. Sufficiente pa. Way pa nabala ng madason pa nga nadlaw. Sa Bacolod na lang. Naman lang guro ano. Kabay sa pagpayag ni Rolly Berano, nagabaligya sang karne sang baboy sa Burgos Public Market.
Nagmahal man ang presyo sa palupok o kon firecracker, subong atoy ko ipanggid sang tinikdan sa interview sa Radyo kay Ryan Villaruz, miyembro sa Bacolod City Fireworks and Firecrackers Vendors Association. Nalipay ini nga nakasugod na sila sa pagbaligya subong adlaw. Sunod rin na patindog na kontani ama structures ang vendors sa tinikdan nga si Mana Apang naguba ini sa paglabay ni Bagyo Odette. Gani liwat naman ini nga ginpatindog sa karon hindi pa tuman kadamo ang nagabaligya kada bakal ko sa diin kalabanan nga nagabakal amo ang suki lamang sa Villaruz nga nagsaka sang 10 to 15% presyo sa palupok bagod jutay ang produksyon sa Banwa sa Negaran kag mahina man ang shipment nagikan sa Bulacan. Magduwas diri mahal ang mga raw material sa paghimo sa palupok bangod bahal ang bakal sa suppliers sa kay Villaruz mahal man ang ilang baligya kag hindi man tuman kadamo ang display sa stall. Hindi ka nga sa tiligdan nga tinuigin pasiguro naman sini nga wala sang illegal firecrackers nga ginabaligya sa reclamation area bangod regulated ang ilang baligya kag may nagakaygo nga permit nga gikan sa city government kag regulatory body sang gobyerno. Sunod diri ang allowed nga palupok ang mayara lamang sang below 0.02 grams nga content sang pulbura. Ginaloma naman suno sa iya nga magadamo ang bumalakaw sa Disyembre 29, 30 kag 31. Sa 30, gasugod na siya. 30, 31, 2 days lang gina. Sa iniya subong niya, even 23, 24, may nagapalapit naman, pero though typical lang yung jutay lang gid siya. Pero pagkalabot na mga 29, gasugod na 30, 31. So muna gani ginambal na mo, no, mas nami kung early pa lang, makapakadto na sila kag makabakal or makapa-reserve. Eh kung i-wait pa naton ang 29, 30, 31, makita man naton, syempre kung diin ang pinaka-peak dito madinaguso ang tawo. Si Ryan Villaruz, ang miyembro sa Bacolod City Fireworks and Firecrackers Vendors Association. Samtang dugang nga balita lokal, magasulat ang Emergency Operation Center ukon ng EOC sang syudad sa Bacolod sa Department of Health agud nga madeklarara nga nalabot na sang syudad ang herd immunity batok sa coronavirus. Sa interview sang Bombo Radyo kay Dr. Chris Surungon, ang Deputy for Medical sang EOC, 22,000 ang nabakunan sa Bacolod manin sa Disyembre 15, 16 kag 20, kadungan naman sa second leg sa National COVID Vaccination Days. Ini ang lapaw sa quota nga 16,000. Wala pa diri nakasulod ang figure sa nabakunan sa Lunes tubtob kahapon. Sa tion nga magadugang pa o kon madugang na ang nabilin nga figure sunod sa kay Surungon, mahimo nga natublokan na sang first dose ang halos 100% sa populasyon sa syudad kag malabot naman ang fully vaccinated na. Sunod sa kay Surungon, wala pa nakalabot ang sabahin sang herd immunity ang syudad sang Bago, Talisay kag Silay nga tupad lamang sa Bacolod gani hindi pa safe nga magdeklarar ang Bacolod sang herd immunity kag ang National Vaccination Operation Center lamang ang may authority nga magdeklarar sang herd immunity. Bago hindi man makadeklarar ang DOH Regional Field Office 6 sang herd immunity sunod sa kay Surungon, itsuhon anay sang EOC ang tanan nga figure sa nabakunahan kag magapadala ini sa sulat sa DOH nga sarang na makadeklarar sang herd immunity. The DOH Regional Office cannot issue one unless it's DOH National that will issue the statement. So, ang obraw namon, once makasulod ng data subo ang kagapon kag subong, by tomorrow, ma-finalize talaga ang numbers, no, before Friday, then we will send a letter addressed to the National Office of the Department of Health asking and clarifying if we can now declare that Bacolod City has already achieved its herd immunity. Kabay sa pagpag ni Dr. Chris Surungon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operations Center. Patay ang barangay Tanod nga isa man ka mangunguma sa separado nga shooting incident sa Banwa sang Calatrava sang Martes sa sitio Huebisan, Barangay Marcelo. Patay si Roberto Sanupao Sr. matapos ay nabatan kay tiro sa ulo sang wala makilalaan nga sospetsado samtang nagapauli. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Roberto Inchape, ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station, alas 3 sang hapon natabo ang krimen apang nakabaton sila sa impormasyon. Pasado alas 5 na sang hapon, gilon man nga nagsaka sa lugar ang investigador sa Calatrava Municipal Police Station kag kaupod ang police team agud nga magpadagan sa investigasyon. Suno kay Indiape, padayon pa nilang nga ginatubod ang motibo apang pila sa mga ginanantaw amo problema sa duta kag daan nga hiligutanon bangod sa nakaligad nga 4 ka bulan. May nakabais si Sanupao gay mata niya angot sa irigasyon sang tubig nga gingamit sa ilang uma. Suno sa hepe, madamo pa sila sang ginanantaw nga rason sa pagpatay sa biktima bangod santo sa naka-witness sa shooting incident. May 4 pa ka matawo kag may kaupod nga babae ang naglambat diri apang isa lang ang nagtero
sa biktima kay isa lang kalupok ang nabatian. Wala naman natumod kung ano oras o kung anong armas utang ang gingamit bangod wala sang recovery sa crime scene. Mag-conduct sa investigation. So, atong victim, tanod na siya sa Barangay Marcelo, isa man ka mangunguma. So, gina-determine natin ang posibleng motibo. However, ang ini-victim bilang mangunguma may 3 to 4 months before, nagligad niya mga binulan, may na ipagbais na or may kabais sa bala, verbally, no? Accordingly, ialaman nga relatives. Si Police Major Roberto Ndiape, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Samtang lasay sang aga naman sa Sitio Pison, Barangay Minautok, sa Banwas sang Calatrava, patay man na isa ka senior citizen nga magapahalab na kuntani siya Carbaw sa ini ang ginabdatan sa wala makilalan nga suspetsado kaginlutang sa makapila ka beses nga gintunaan sang Gilion sini nga kamatayon. Ang biktima ginklala kay Alfredo Piala Sr., 64 anyos, kagbase sa recover nga mga basiyo sang bala, M16 Armite Rifle ang gingamit sa krimen. Sunod kay Police Major Roberto Ndiape, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station, 5 ka bala ang nag-igo sa lawas sa biktima, ang gintunaan sa sini kamatayon. Ginalantaw nga problema kag personal nga rason ang motibo sa krimen, apan sa karon pa rin pang ila sining investigasyon agod nga matulid ang motibo sang krimen. Wala pa sa karon matumod ang may kaymuan sa krimen. Gipaig man yung Jape nga nagpamalibad ng pamilya sa biktima sa paghatag sa informasyon nga makabulig kuntani sa investigasyon. Parayon sa yapon, ang investigasyon sa Calatrava Municipal Police Station agod nga matulid ang motibo sa magkatuhay nga krimen. Tamang papangusisa ang aton nga makita pag nabat nga information nga parte ni land conflict kag personal man. Ang problema naton kay ang pamilya nag-request na nga magatag sang dugang nga detail or information regarding sa natabo kag nablang makita man naton ang ilang kadlok or katahap. Ang dugang pagpayag ni Police Major Roberto Ndiape, hepes ng Calatrava Municipal Police Station. Dakop ang 2 ka persona sa ginpanagan nga bypass operation sa Bacolod Police Station number 1 sa Puro Katilingban, Barangay 39, Bacolod City. Ang arestado masaday Jericho Laviga, 19 anyos, kag Romeo Saluda, 21 anyos, nga nagapuyo sa nasabit nga lugar na ka-recover sa mga kapulisan. Ang 4 ka susay sa ginapatian Shabu, 2 ka improvised shooter, 1 ka lighter, 1 ka plastic container, kag 500 pesos nga mark money. Sa karon ang mga suspect ang nakaunong na sa police station number 1 kag natalana nga pasakan sang kaso. Sa anong napusan nga balita, gin-turn over na sa Provincial Environment and Natural Resources ukon Pendro ang magkal nga nalakpan sa Dala Lacson kag gin-turn over kagabi sa Bombo Radyo. Nakuha ang manog sa Villa Amparo malapit sa mataas nga building ang ginapatindog sa sakop sang Barangay Madalagan. Kay na sang aga gin-turn over sang Bombo Radyo ang manog sa personal sang Pendro. Ini ang gin-turnover naman sang Pendro sa Community Environment and Natural Resources Office, Bago City, agod nga mabuyan sa kabukiran. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Amoy ito mga kaundan sa ato nagapauna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumalikan, aton sining mga headlines. Provincial Government sa Negros Occidental nagpain sa 50 milyones ka pesos nga pundo agud ibakal sang roofing materials sa mga typhoon survivors. Governor Bong Lacson nagatag wala sa pinilian nga LGU nga makabaton sa katop sa balay nga baklon sang Kapitolyo. Samtang karnesong baboy sa mga merkado sa syudad sa Bacolod ginalauman nga magasaka sang napulo tubtob 20 pesos. Was Baklanay sa palupok sa reclamation area sa Bacolod ginaluman nga maging mabakal sa Disyembre 29, tubtob 31. Barangay Tanod kay isa ka mangunguma patay matapos gintiro sa Banwas sang Calatrava. Magkal nga ginton over sa Bombo Radio kagabi, yara na sa kustodia sa Department of Environment and Natural Resources. Kagamoy at mga kabombo ang pagdulo namon sa inyo sa mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Webes Petsa 23 sa bulan sa Disyembre 2021. By the way, sa aton sining Bombo Radio Star FM Christmas Countdown, we have 2 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasa ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, Lineman. Sa adlaw kagabi nga obranay ginagwanta ang kakapoy. Sa ibabaw sang poste abaga nagapalamuypoy. Mga lineman nga nagahingagaw kumpuni sa mga nagkalautod nga linya kag natumba nga mga poste. Sa tagsa nila kapag saka sa poste nga nagatangla, ginasugal ang kabuhi nga basi badula sa pagkakuryente o kon pagkahulog sa poste nga ila ginsaka. Sa tagsa ka nagaagi ang kalamidad kag madamo nga poste ang nagakalatumba sa higad. Sila ining wala pahuway nagapangalagad lamang mapadali ang pagbalik sang kuryente sa komunidad. Apang imbis nga sila ang aton nga hangpon, mabatas pa naton din sila nga mulayon. Tungod lang wala mahingagaw balik ang kuryente, aton lang kugalingon nga konbinyente ang ginainsyende. Tani kita mangin sensitibo man, manuto sa pagagwanta kay kinahanglan. Kalamidad wala naton ginapangayo, mga lineman sila gani, ang nalistan man apang wala nagareklamo. Ang ini pa una-una pananawan ang ginpadala ni Bernabe Acoyong sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga kabombo, si Most Reverend